May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amon ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kagbabatian ba kami sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Pagpakulam sa city government vehicle, ginpauntat anay kasunod sa pagkatumba sang bus sang Bacolod sa DSB. 20 million pesos ang ginreport kakahalitan sa pagkasunog sa eskwelahan kag ancestral house sa mayor sa San Carlos City. Isa patay, isa pilason sa nabungguang isa ka motorsiklo sa auto pulibre. Paniki sisters ka mga volleyball players nga taga San Enrique ginpasidunggan. Kag sa good vibes, ang dalan nga sadtuan ay ginawigitan sang patay subong ginadagsa na sang tawo. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Panike sisters nga kilala sa patag sang volleyball ang ginpasidunggan sa ilang nga pagpauli sa banwa sang San Enrique. Isa ka motorcade ang ginpatigayon kainas ang aga sa liwat nga pag-abi-abi kag pagkilala sa mag-utod nga Abigail, 24 anyos, kag Araela, 19 anyos, nga pareho players sang National University nga nangin champion sa UAAP o kung sa University Athletics Association of the Philippines. Suno kay Mayor Gilson Tubilyara, isa ka resolution ang ginpasar sa pagkilala sang dungog nga gindala sang mag-utod sa banwa sa patag sang volleyball. Si Araela ang katapo man sang Alas, Pilipinas nga nangin bronze medalist sa Asian Volleyball Confederation Challenge Cup 2024 base sa press statement nga ginpadala sang banwa. Nag-graduate ang mag-utod sa San Enrique Elementary School kag naka-eskwela man sa Our Lady of Purity Academy. Na-recruit sila kag dito na nagpadayon sa pag-eskwela sa Naga City. Ang ila amay nga si Roger ang nagatrabaho sa OLPA. Sila ang nagakuha sa Bachelor of Science in Hospitality Management karon. So number 9, Bacolod LGU magakilala sa mga institusyon, kompanya kag mga individual para sa banuhanon kag I'll Be the Change Award kadungan sa 86th Charter Anniversary sa Bacolod City. Hindi magdubo sa 300 ka mga salakyan na nag-upod sa motorcade pakadto sa Bacolod City Government Center sa pagdumdum sang ika-86 ka Charter Anniversary sa Bacolod kay nasag aga. Kabahin sa nagbuylog sa okasyon ang katapos ng civic sector, mga private institution nga nagalakip sang pasidunggan sa syudad nga sa natalana nga Banwahanon Award sa sini nga gabi. Sa tuigan nga Banwahanon Awards ginakilala sa syudad ang kontribusyon sa mga individual nga nagabulig sa pag-uswag sa Bacolod. Dungan madiri ang pagkilala sang I'll Be the Change Awardee, mga ordinaryo nga mga persona nga nakahimo sa extraordinary contribution sa komunidad. Ginaplano ni Mayor Abdi Benitez nga padayunon ang pagkilala sa mga I'll Be the Change Awardee sa kinaangdan nga flag ceremony sang syudad. In fact, sa talaga mga empleyado rin sa syudad, pinapag-insan natin nga every flag ceremony sa mayor's office na turn, no? Mahatag kita recognition sa ato mga empleyado because amo na ang ato nga ginapangita. Gusto natin nga ma-incorporate sa tanang nga mga empleyado ang mga mayo nga batasan, ang mga mayo nga mga giniluan para masudan sa tanang Sa number 8, konsehal magapasaka sang dugang nga kaso batok sa anay pamuno sang bitaw. May kantanan sa ginaalegar illegal nga paggamit sa supply sang gasolina. Malawig na nga naislan sa pwesto si Police Major Junji Liba bilang anay head sa Bacolod Traffic Authority Office. Pero ginsiling ni Councilor Al Victor Espino nga magluwas sa ginpatigay nga fact-finding investigation sang Committee on Transportation and Traffic. Angot sa ginaalegar irregularidad sadto sa bitaw, magapasaka siya sang kaso kriminal batok kay Liba may angot sa ginakabiga illegal gasoline disbursement. Dugang ni Espino nga nagagamit sadto sang gasolina sang syudad ang mismo katapos ang pamilya sang anay bitaw head. Ginpahay
gipahayag ni Liba nga makabig harassment ang ginahimo sang konsehal batok sa iya kag sa iya pamilya. Ini matapos ginpaboran sang city prosecutor ang pagpasaka sang kaso sang iya anay bitaw staff nga si Abner Salvalion angot sa other like threats batok kay Espino. Pagit ko i-file sa iya bahin sa pag-withdraw sang gasolina sa mga pribado nga mga persona sa account sang Bacolod Traffic Authority Office nga ginapunduhan sang syudad sang Bacolod. It's a criminal case also. It's another criminal case and it's a corruption case. Abangan ang susunod na kabanata. Sa number 7, lolo kag iya nga apo nakuhaan sa may kapin sa 1.3 milyones pesos nga balor sang suspected shabu. Arestado ang maglolo matapos magkuhaan sang 1.3 milyones pesos nga balor sang iligal nga droga alas 12 sang kaagahon sa Domingo sa Purok Lubi, Barangay 3, syudad sa Bacolod sa ginpatigayon nga bypass operation sa City Drug Enforcement Unit kag Police Station 2. Ang naresto ginkilala nga sanday Belmer Francia, 21 anyos kag Wilfrando Francia, 61 anyos, lunsay mga residente sang amuman nga lugar. Sunod sa kay si DEU Head Police Captain Joven Mugato, ang subject sa operasyon amo si Belmer kag ginakabig sang PNP bilang high-value individual. Samtang ang iya naman nga lolo, ang ginakabig sang pulis nga street-level individual. Nagabugat sang 205 grams kag may standard nga drug price nga 1,394,000 pesos ang nakuha sa ilang nga suspected shabu. Detained sila nga duha sa custodial facility sang Police Station 2. Sa number 6, duha ka mga construction worker patay matapos magbungguanay ang duha ka mga motorsiklo sa Banwa sang Hinigaran. Patay ang driver sa motor kag ang iya nga angkas matapos nga mabunggo sila sa isa pagid ka motor sa crossing Bao, Barangay Cambaog, Banwa sang Hinigaran sang Sabado. Ang napatay nga driver ginkilala kay Julius Caniete kag ang iya nga angkas nga si Robert Namo, lunsay mga construction worker kag residente sang Hinigaran. Pilaso naman ang isa pagid ka angkas nga si Jones Moreno. Ginamaneho naman ni John Michael Mendoza ang isa ka motor kag may angkas man siya. Sa report sang Hinigaran PNP, gikan sa Barangay Cambaog, Sanday Caniete kag padulong kuntani sa Banwa sang Pontevedra. Samtang Sanday Mendoza naman padulong sa norte gikan sa sur nga direksyon. Gilayon nga nagliko si Mendoza amo kun nga nabungguan sila ni Caniete nga nagresulta sa pagbungguanay sa duha ka motorsiklo. Ginhingagaw dala sa ospital ang mga biktima. Apang pila ka oras ang nakaligad na patay Sanday Caniete kag Namo. Sa number 5, sa Banwa sa gihapon sang Hinigaran, isa patay, isa pilason matapos makabunggo ang isa ka motorsiklo sa isa ka auto punibre. Nagahazard ang isa ka auto punibre sa higad sa karsada sa Hinigaran Isabela Road sa Barangay Nanunga sa Banwa sa Hinigaran sang kagabi sa magrekta diri ang isa ka motorsiklo. Nagahulat nga kargahan sang lungon ang salakyan sang mabunggo diri ang motor nga ginadala ni Hermilo Pahora nga amo ang napatay samtang pilason naman iya nga angkas nga isa ka 17 anyos ka menor de edad. Sa investigasyon sa Hinigaran PNP, padulong kuntani ang mga biktima sa proper sa Hinigaran nga gikan sa Barangay Narawis. Apang hinani na sila nga nakabunggo sa nagaparking nga auto punibre kag ginamaneho ni Reynaldo Pillones. Gilayon naman nga nagresponde ang Hinigaran LDRRMO kag gindala ang mga biktima sa Hinigaran Medical Clinic apang bangod sa kabaskog sang impact sa pagbungguanay. Gindeklarar nga dead on arrival ang driver kag nabali naman ang tiil sang minor de edad nga angkas. Temporaryo nga gindetain ang driver sang auto punibre. Sa number 4, Veterinary Medical Mission kasubong man releasing sang assistance para sa mga animal raisers nga apektado bangod sa paglupok sa bulkan Kanlaon ang ginsugdan na. Samtang ginatutukan naman karon sang Office of the Provincial Agriculturist ang rehabilitation plan. Una nga nagpatigayon sang Veterinary Medical Mission kag pagpanagtag sang relief assistance sa mga nagasagod sang sapat sa Barangay Ilihan sa Bago City. Nalakip sa ginpanghatag sang PVO upod sa mga partners ini ang feeds kag mga bulong para sa karabaw, baka, kanding,
poultry kag mga baboy. Nagpatigayon man sang veterinary medical mission sa Barangay Yubo sa La Carlota City. Samtang nagtipo na sang soil samples gikan sa mga lugar nga apektado sa paglupok sang bulkan ang composite team gikan sa Soils Laboratory kag High Value Crops Development Program sa Department of Agriculture Western Visayas. Ang amo nga mga test suno sa DA ang mag-assess sang soil health, nutrient levels kag contamination. Ang findings importante sa rehabilitation efforts ng ahensya nga magatutok sa pagbalik sang soil fertility kasubong man pagpili sang tanom nga nagakaigo sa kondisyon sang duta subong. Sa June 11 nga report sang OPA, 68.4 million pesos ang balor sang kahalitan sa pananom kag fisheries, 65.9 million pesos ang kahalitan sa high value crops, 1.3 million sa palay, 555,000 sa mais, kag 595,000 sa fisheries. Sa number 3, Mayor Aldi Benitez mahimo i-consider ang petisyon sa iban nga mga market vendors pati na sa mga konsumidor nga dayonon ang New Burgos Public Market. Nagligad lang nga semana sa makabaton si Councilor Celia Flores ang petisyon gikan sa mga market vendors nga nagahingiyo kay Mayor Aldi Benitez nga dayonon ang pag-construct sa bago nga Burgos Public Market. Inisapiyak sang resulta sang botohay sang katapos ang Vendors Association nga nagapamatok sa pagtukod sa bago nga merkado rason sang damlag nga nangin desisyon ni Mayor Aldi Benitez nga gamito na lang ang pondo nga gintalana sa Burgos Market para mapakaayo ang iban nga merkado. Gisiling ni Councilor Celia Flor pamuno sa Committee on Market and Slaughterhouse sang konseho pati na sa mga konsumidor ang nagapanawagan nga ipakayo ang merkado ilabi na masami nga nagadanaw kag nagatagas ang mga tarog sa merkado karon nga tig-ululan. Ginpahayag sa alkalde nga kun mayorya nagapabor sa petisyon mahimo nga i-reconsider niya ang pagtukod sang New Burgos Market. Well, depends. Kung mapakita nila ang majority sa ila are already in favor of it, then we will reconsider our project sa Burgos. So ibalik tong budget sa ila. Balik ang budget sa ila. Kasi ganila kay budget karon Because if makita naton nga damo gaayo, no, ilabi pa ang more the bigger stakeholders nga consumers naton, why not? Meantime, magatulo since the past weeks na nagainulan. Amo na gani kuno, no, so ang bati ko do gabi na sulay na gani ito ang mga vendors, no, pero of course that will be addressed by the city engineer's office. Hindi man na pwede nga pabayaan. Sa number 2, kaso nga arson ang na-file na batok sa janitor nga nag-ako sa tuyo nga pagsunog sa eskwelahan sa San Carlos City. Pero suspect ang nagtinguha sa pag-utas ng iya nga kabuhi sang Domingo. Via inquest sa Prosecutor's Office suno kay Joe Alingasa ang pamuno sang DRRMO ang pag-file sang kaso nga arson. Suno kay Mayor Renato Gustilo yara karon sa ospital sa San Carlos City ang suspect kag ginabantayan man sang pulis matapos nga nagtinguha sa pag-utas sang iya kabuhi samtang yara sa detention cell sang PNP. 20 milyones pesos ang report kahalitan nga natugas ang kalayo sa pagkasunog sang Daisy's ABC School Foundation Incorporated. Balay ni Gustilo kag Ancestral House sini. Damlag pa suno kay Gustilo ginako sang janitor matapos nga makonsensya ini bangod sa mga naulamin sa sunog nga bangod sang iya kainit kasunod sang pagkakas sa iya trabaho nahimo niya ang pagsunog. Pasado las 3 sang hapon sang Biyernes sa nagluntad ang sunog nga nagsugod sa eskwelahan sa Ilagan Street, Barangay 5. Wala sa may naluwas ang alkalde sa ilang nga balay nga naubos tupok sang kalayo. Himo sa antigo nga kahoy ang duha ka mga puluyan suno kay Gustilo. Samtang ginrelieve naman bilang City Fire Marshal si Fire Chief Inspector Reynan Hecana suno sa PNP. Ag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Ginmando ni Bacolod City Mayor Aldi Benitez ang temporaryo anay nga pagpauntat sa pagpahulam sa salakyan sa syudad sa Bacolod para ma-check. Hindi kasunod sa natabo nga pagkatumba sang city bus sa Banwa San Don Salvador Benedicto nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka manunudlo. May report sa Nico Delphi.
Ginanunsyo ni Mayor Albi Benitez ang temporaryong pagsuspend sang tanan nga request para sa pagpahulam sang government vehicle nga ginapanagian sang syudad. Inisamtang pagasuguran sang katapos ang General Services Office ang pag-audit sang tanan nga mga government vehicle agud mapasiguro nga wala ini sa mga diferensya. I want to be sure na in tip-top shape bilang ato nga mga vehicles, at least na magpahulam sa mga outsiders. Kasunod man ini sa ginmando nga pagpangusisa sang alkalde sa natabo nga pagkatumba sang city bus nga nagresulta sa kamatayon sang manunudlo nga si Arlene Verde kag pagkasamad sa 35 pa ka mga pasahero sa barangay Igbayaan sa Banwa sang Don Salvador Benedicto sa nagligad nga Biyernes. Ang nagtais nga brake pad sang bus ang isa sa mga ginapatihan kabangdanan sa pagkadula sang kontrol sang driver sang bus sa nagakurbada kag dulhugon nga bahin sang dalan. A brake fade. Break fade. So kung you're on a downhill slope, sige ka brake, no, mainit na siya. So kung mag-init ganina mga brake pads, madulaan ka sa traction and ang madanlog na ang brake pad, so that's the loss of brakes na ang resulta. Ginsabat na sang syudad ang medical kag laboratory expenses sa mga napilasan nga pasahero kada mandri mga manunudlo gikan sa Paglaom Village Elementary School sa barangay Mansilingan. Ang syudad ang maghahatag man sang financial assistance sa nalisdan nga pamilya. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, ang dalan nga sadto anay ginawigitan sa mga patay, subong ginadagsa na sa mga tawo ilabi na kung malapit na magdulom. Yaring report ni Romeo Subaldo. Basta gani nagaamat-amat na panaog ang adlaw, daw may pista sa sininga parte sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway sa may parte pa sa Barangay Kabug sa Bacolod City. May mga nagaparking ang mga salakyan kag mga motorsiklo sa igad sang dalan. May mga naganilakat nga mga magpamilya, magkahagugma, o kung magbarkada sa dalan. Nagaidas ang mga baligyaan. May mga nakaset up ang mga kalanaan sa higad sang dalan. Ang tawag sang iban, daw Upper East Fields kuno kun adi kadiri. Ang iba naman siling, daw likod lang sa Bacolod City Government Center. Ang ini nga mag-asawa, 4 pa lang kaadlaw nga nagapwesto diri. Sa sumag proper sila nagabaligya kun adlaw kag kun hapon tubtub gabi, diri naman sila. Kami isang ano pa lang, pag-off lang kami din, mga siguro mga 4 pa lang kami kadlaw. So, pero sila ang lang iba di, dugay na niya. Dugay na sila yan. So Dugay na for sa niya. imo, 4 ka lang, kumusta? Okay man sir. Okay man. Paano ka muna kalabot dere? Paano nyo nabalaan yung tamo tao? Hindi kay taga-dira man kami. Ang ini nga nagabaligya sa Pares, nagapwesto sadto sa likod sa Bacolod City Government Center, kag diri na siya nagsaylo. Makapaubo sa abi kuno sang isa kagatos kayahong Sampares kung weekends basta wala lang nagaulan. Duwa ka kaldero mo paubos ha? Pila na sa kayahong? Mga pantang mo? 100? Sien kayahong? Makaya na sa isa kadlaw? Kung damo tao? Oo. Isang pra pa gani. Kulang mo isa? Oo. Pati pungko-pungko ala Cebu, may-ari man diri, pati na ang kilala nga puso rice. Bago lang na sir, daw 3 days pa lang. Teka, kamusta so far? Lagun kayo pisto yan. Paano ka rin ka nakalabot? Taga-dire man ako sir, sumag. Gani bangod sang madamo na sang pinilian nga pagkaon, nagadamo man na nagakadto diri. Ilabi na ang mga naga-star sa southern portion sang Bacolod, ang iban pabalik-balik na. Aga, ano lang eh, naglagaw, malaki haram lang sa likod ng balay. Pero ikaw pila nyo pala nga ato de? Kadua. May pulis nga nag-roving sa area gani ang iban mas naapresyar ini kay feeling nila safe sila sa sininga area. Asa na magabi? Kamu mag-tinner ka mo sa magabi? Depende kung naming gym ko. Sa weather mo no, depende mo sa weather. Pero ang feel sa lugar do kasadya. Oo, okay naman tao. Tapos may mga policeman. Oo. Secure ka man. Okay. Magluwas sa mga pagkaon, may matahuman nga views ang sunset sa sininga dalan. May matahuman nga views ang bulkan Kanlaon, gikan diri. Ini ang paborito man nga spots ang iban para mag-picture taking. Ang ini nga dalan kung direktahon, magakonek sa barangay Sumag sa Kabug, pakadto sa barangay Felisa, Mansilingan, Granada, padulong sa Talisay kag ginapaabot nga magabukas na ang ini nga highway sa June 30 sininga tuig.
Barbdo pista ang sitwasyon dito basta mag-sunset na mga puna-puna biyang weather, damo-damo tao. Kida mo, sila guruming kalanon pagid mo. Actually. Kapag tipon-tipon, wala. Pero bantay, pag June 30, ma-open na ng highway, siguro hindi na pwede sa dalan, kaya delikado na sa truck. Pantayan ta. Kaagam ito mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.